Mayad nga gabi sa tanan. Nagatipon ruman kita sa pagpasalamat sa Dios sa bugay kang mayad nga tiyempo, kag grasya kang kabuhi nga gintugro na kanaten, kag padayon nga ginasagod. Sa kadya nga gabi ang aton pagpangamuyo sang Santo Rosario, ginapatuhoy natin sa tanan nga mga pamilya, ilabi rin sa mga pamilya nga nagburublag, tungod kang parangabuhian, hindi mayad nga pagtamdanay, kag sa mga naapektuhan kang kalamidad, espesyalmente ang naduraan kang miyembro kang pamilya, nagkaramatay tungod kang baha sa nasari-sari nga lugar. Karon, sindihan natin ang aton nga kandila, kag magbuylog sa pagpangati kang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo nga iyanak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa gahom sang Espiritu Santo. Gingunag ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlong nga adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makaako sa nga tanan. Gikan didto magakali pa siya sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaugdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amo ng imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Tagan kami sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang 5 nga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sang himaya, ang pagkabanhaw ni Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, Patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kadag sa langit, ilabi na ang may labing dako nga kinahanglan sang imo kaluoy. O Maria, Iloy ni Kristo. Igampo mo kami. Ang ikaduha nga misteryo sang himaya, ang pagkayab ni Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan.
umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, miyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sikihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalhang tanan nga makalag sa langit,
Ilabi na ang may labing dako nga kinahanglan sang imo kaluoy. Maria, Iloy nga Birhen, Ikampo mo kami. ang ikatlo nga misteryo sang himaya, ang pagkunsad sang Espiritu Santo. Amay namon. May namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkan namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo ang amon mga sala. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, Patawara ang among mga sala,
luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala tanan mga kalag sa langit, ilabi na ang may labing dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. Maria, Birhen nga talahuron, Igampo mo kami. ang ikaapat nga misteryo sang himaya, ang pagdala sa langit kay Maria. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawaran ang among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dala ang tanan ng mga kalag sa langit. Ilabi na may labing dako nga kinahanglan sang imong kaluoy. Maria, manuglipay sa mga nalisdan. Igampo mo kami. Ang ikalima nga misteryo sang himaya, ang pagkorona kay Maria nga rena sang langit kag duta. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Tagan mo kami niyan singkan namon sa matag adlaw. Kapatawaran mo ang among mga sala. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kay ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, Patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dala ang tanan ng mga kalag sa langit, ilabi na ang may labing dako nga kinahanglan sang imong kaluoy. Maria, kaayos sang mga masakit, Igampo mo kami. maghimaya ka, Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kag kinalaman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghapol kami sa imo, nagabako kag nagapanangis kami sa siningduta nga luhaan. Gani magalampo namon, ilingig mo sa amon yan ang imong mga mata nga manunuyon. Kag sa ubos na matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon sa Jesus ang bunga nga santos ng tiyan mo. O maluluyon, o may nuklugon, o may gugmaon nga Birhen Maria. Iloy nga santos sang Dios, igampo mo kami. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo nga amon Ginoo. Mga muyo kita. O Diyos, Tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagkabanhaw, sang imong bugtong nga anak, pinago mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong kag nagapangamuyo, sini nga misteryo sang santos nga rosaryo, ni Santa Maria nga Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo, kag mabaton ang iya ginapanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ilakip man naton sa pagpangamuyo ang mga intensyon sang aton mahal nga Santo Papa Francisco. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo ang among mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pangamuyuan man naton ang mga kalag kang aton pinalangga nga mga minatay. O maayo nga Jesus, Hari sang himaya, kuhaa ang mga kasakit sa mga kalag sang amon mga minatay sa purgatorio. Ilabi na ang kandagat sang amon pamilya kag ang mga katawhan nga nagkalamatay sa baha. Luwasa sila, Ginoo, sa mga kalisod, kag kasakit nga ginabatas nila, tungod na lang sang pagbatas mo dito sa Kalbaryo, kag sang imong masinulupon nga Iloy. Busa sa pagtabang ko sa ila, ginahalad ko sa imo ang ining pangamuyo. O Diyos ko, patunang among mga pangamuyo, mga pagtinitensya, kag mga pagbako, kaupod sa isa ka matuod nga paghinulsol, sang mga sala, batuna Ginoo ining amon mga pag-ampo, kagitugot mo nga si San Miguel Arcangel, nga gintudlo mo sa sini nga opisyo, magkadto na sa pagkuha sa mga kalag,
nga bulahan bulahan didto dito sa kadudulman, sang sang kasubo, kasubo, kag kag sang sang mga mga kasakitan, kag kag magdala sa ila sa kasanagan, kag kalipayan sang himaya. Amen. Maghalad kita sang ambahanon sa aton mahal nga Iloy. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagdayaw kanta-unta. Upod Gabriel na arkanghel, Ave Maria, Iloy sa manunubos, kasing grasya, kami bilhin luwasan, kalaunan sang sala. Iloy sa manunubos, puno kasing grasya, kami bilhin luwasan, sa kalaunan sang sala. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Durugid nga salamat sa pagpakigimaw kanamon sa Diyang Santos nga Rosaryo live streaming. Good night, everyone. Night.